komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Bulan sang Hulyo tuig 2021, anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Puwerte, nagtipon ang mga politiko. Ang una nga nangin bisita sa Asamblea si Presidente Rodrigo Duterte ged. Baw, siling ni Presidente Duterte kon magpapili siya Vice Presidente sa masunod nga tuig, mapadala siya sang sinako nga kwarta sa magasuporta sa PDP laban. Sinako gidya? Puwerte ba? Sinako nga kwarta? Puwerte. Ano ang mayor nga rason nga mapapili siya Vice Presidente sa masunod nga tuig? Siling niya mapapili ko Vice Presidente agod niya nga mapalagyuhan ko mga kaso nga mahimo ipasaka sa akon. Nyabalo ka, ang presidente kag ang vice presidente may immunity. Rason nga mapapili ako vice presidente para nga hindi ako malagas sa mga kaso nga mahimo ipasaka sa akon. Ginapananaw yung manggali nga pagkatapos iya termino nga wala na siya immunity, sos, kundi sinako nga kwarta panagtagya. Sinako man nga kaso ang mahimo ipasaka sa iya. Puwerte ni. Puwerte, no? Ulaton ta niya ang sinako nga kwarta. Importante sa tanan, suno sa kay Presidente Duterte nga mapalagiwan niya ang iya kaso. Mabalik ako pagkatapos ni.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon Sa aton sa ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 51. Baw, pwerte naman ni karon, gutok naman ning Comelec ka. Kay karon nga adlaw Lunes magaumpisa na ang Election Registration Board hearing sa mga nagparehistro sa Comelec lakip na. Sanay Congressman Albi Benitez. Ti tumpok na midyatos Comelec karon kay si Benitez suno sa report matambungid kay ginpatawag siya sang Comelec agod sabton ining pila ka mga reklamo batok sa iya. Ti kahapon siling ni 3rd District Congressman Anay Albi Benitez preparado siya kuno sa natalana nga ARB hearing karon nga adlaw. So hulaton tani ang resulta karon sa hapon kung kamusta anano ang maging resulta. Sini posible hindi pa ni madesisyonan karon nga adlaw kay magahatag pa ni ang magtimbang nga bahin ang tag-akusar kag ang ginaakusar. Hindi lang si Albi Benitez ang talakayon, damo ini ang mga petisyon nga ginpasaka sa 242 ka mga ginpailan sang petisyon kag amo ini ang talakayon kon bala may nagakaigo nga basihan, wala bala sang ginlapas sa mga rules sang Comelec, ang pagpile sang registrasyon sang mga pila kabutante lakip na siya na Congressman Albi Benitez. Hulaton tayo ni kung ano ang mangin resulta sang hearing karon nga adlaw. Siling ko maginutok ining Comelec kay sigurado apanon ini bisan pa nagsiling sila social distancing kag iban pa sigurado ako ya ng tanan nga sumalakdag ni Benitez ara karon plus apanon ini nga balita sa katapo sang media. Bantayan ang resulta. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ginapamati
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pasa. Naipaha sa mga driver di pasahero nga salakyan, taxi, mga operator, ikawalo kasimana na nga ibwalanay sang presyo sang gatong. Siling kuhog tanay paha nga aman. Igo man ang mga driver, bangod ang ila sinikita sigurado, hustog lang itimo. Igo man mga operator, kay ang remittances sang mga driver sa taxi kag di pasahero nga salakyan, sigurado kulang-kulang. May hulam pa sa operator. Luwas lang kon ang mga salakyan ginapanagihan mismo sang driver. Dako ini nga problema palasanon nga may social distancing pa. Hindi ka magkakarga puno. So dako nga problema ini palasanon sa mga driver operator ang wala unta tamak mo walo ka asod-asod nga simana nga pagsaka sang presyo sang gatong. Gapa urat man siya. Samtang ga problema kita pandemic. May COVID-19, may Delta pa, kag kung ano pa nga problema, gangurob pang bulkan, may mga linog, dugangan pa ho, sang palasano naton, nga gaantos na nga daan ng mga driver kag operator, postdakan pagid, sang wala untat kapag saka sang presyo sang gatong, disgrasya gid, lipong gid si Juan de la Cruz. San o kita makatibawas? Wala na ni untat. Kung magsigi-sige pa ni, ang saka sang presyo sang gatong, por Dios, por Santo, ang iban nga nagapanag-iya sang pribado nga salakyan, nya park alanganay da, pila ka bulan, kay hindi magwantagid ang kamahal sang gasolina krudo nga ginatugong naton sa salakyan. Bisiklita na lang kita. Damo ga bike subong. Perte ini, nga daw hindi maintindihan. Wala ang mahimong gobyerno. Gapos kamot ya. Bisan mag-ano siya, paputi-puti lang sa sang kalimutaw ya, kay ang kapot sang presyo sang gatong pangkalibutanon nga merkado plus nga may ara sila ya layi nga inabasiyan nga magpinagusto sila saka wala sa mahimo ang gobyerno. Namet kay maalam ang aton mga mamalida. Naghimo sila layi. Nga ang layi subong daw angay lang nga nagkuha ka martilyo kaging palpag sa tangkugo mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time /72. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Balita Morning Edition. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action